naman kita sa masunod naman niya si Mana, no? So, kumusta ka mo dira? Kabay pa nga karon nga adlaw, mangin mabungahon man para sa ato, no? Sabado kita nga adlaw, Hunyo 5, no? Masito Fago, good morning. Sa kay Rosalina Arellano Espadero, maang aga man dira sa imo, madam. Kay Emmy Esmeralda Dolido, kag kay Jocelyn Libuon Despojo, good morning. Vicente Similiano, ay ginatami lang taga Moises Padilla, laminagid sa barangay Magalyon Cadre, kay Nene Similiano, Buldog, Bugrong, kag kay Dalmasio. Andreo Huelar, good morning man. Kay Suzette Alunan, maing aga, yes. Ano tani Aksyon JM? Okay. Kuan siya, sagabal sa tsura na Dorel. Sige. Sakay lovely Princess de la Peña, watching live from Kuwait. Lovely Princess de la Peña. Abe? Sa Kuwait ni sila nito gulin ko ano? Cory Vidaha, no? Homa Lumena, Athea Kim Riman, may agaman kay Ma'am Teacher Romela Ilustre Arevalo. Good morning man. Kaya of course dira sa kay Ma'am Luing Melos, no? May aga dira sa imo. Yes. Sige, Aksyon Doors, makita mo? Good morning. Sige, man hi. kay Miss Chona Cordero. Pag-greet naman sa Yabana si Robert Cordero. Happy anniversary sa ila duha. Wow. Happy anniversary. Yes, happy anniversary. Kay John Rick Cochin, good morning. Abada Sky sila connection boy. Ginagreet niya lang Ricky Minerva family. Micaela Gilyaran, good morning. Pag-greet happy birthday kay Mark Gilyaran. Sang Barangay Sumag, watching live from Jeddah. Good morning. Happy birthday, Mark Gilyaran. Kay Joy Escare, good morning man. Kay Pangga R.R. Hinyo, good morning. Yes. Wala siya binalaybay? Wala siya binalaybay. Subong do kapigaw, subong sang iya nga sulod. Pigaw sang sulod. Kay Joy Escare, good morning man, Escare family sa Silay. Kay Virginia Ortizo, good morning, greet lang. Dahil lang kay kadasing magsulod. Greet lang kay Carmen Gerardino, gapamati permi sa La Castellana. Thank you, you're welcome. Si Joy Escare watching from Riyadh, Saudi Arabia. Miss Cory Vidaha, good morning man. Kay Maricel Suweta, mayong aga sa imo from Singapore. Kay Sir Milili Oligo, hi, good morning Sir Milili Oligo. Edmar Kilitar, good morning mandra sa May Bago City. Ay, sakit ko no tiyan ni Kumari RR. Uy, ano yung maging kaon? Hi, haplos. Banyo silang buong puso. Banyo silang sa nga dapat nginog banyos. Ay, bongga. Si Edmar Kilitar, watching from Bago City. Greet niya lang si Chay Merlin Gonzalez Sabidonia. Good morning. Yes, maayong aga sa inyo, dira. And of course, sa tanan niya members ng Energy Fans Club, good morning sa inyo. Happy Saturday. Happy Saturday. Kag-Aksyon Boy, ginagreet ko lang happy birthday si Baby Dwayne. Ay, Baby Dwayne, happy birthday. Subongad lang. Ay, tingala ko daw kasako, gitsang tiya. Yes, ang tiya, gid ang tiya, gid ang punong abala. Yes, siya ang head chef. Siya ang kukiri, ano? Yeah, kukiri. Cooker. Cook. Cookeries. Charot lang. Para ka na naman. Boy, di. Kay April Sabia, sa Masbate, good morning man. Kay Ma'am Maria Luisa Melos, hi ma'am, ayong aga sa imo. Kay Joy Escare, greet po si Chard Fabro from Riyadh. Okay, good morning dra sa inyo, may lang pagpamati. And happy Saturday. Ginatamyaw ni Sir Milili Oligo si Kagawad Timay kag Monet Lobaton sa Mambulak Silay. Uy, may ngaga sa tanan niya taga Silay City. Yes. Was bugsay at alisay na igali. Alisay na yan. Sorry. Ang Silay kuha ng ano galing Silay ay ng
Sila, Silay nun? Charot ka dis nun. basta daw may pamilya, bla pamilya. Ano ka mo na? Ano pamilya. Kaya kung kadis, og yun kadis nun, no? Doon mo nang ilang sa welcome. Og yun Dabala kadis nila nun, nga, no? no? Nan. Ang inigara naman niya, Ang nagaran niya, iho di ano na. ayo di ponggol, Ayaw di di guro. Kalay. Glycia Ablas, good Sa may morning, Canada, man. yes. Yes, sige, ikaw naman Okay, ako. standby na kita sa mga Standby. balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 10 minutos na nagaligat sa tak ng alas 6. Detalye na sa mga balita lokal. Ginanunsyo ni Bacolod Mayor Evilio Lunardia nga may mag-abot nga 10,000 ka doses ang Sinovac vaccine sa syudad sang Bacolod karon nga adlaw Sabado. Sa statement sa alkalde, ginpasalamatan si DOH6 Regional Director Emilia Munisimpo sa madasig nga pagsabat sa apelar sa syudad. Kadungan sang emergency meeting kaupod ang mga matagas nga regional officials sa DOH, Vice Mayor Elcid Familiaran kag Emergency Operations Center members sa itong Huwebes. Partikular ginapilar kag ginpahayag nga problema sa syudad amo ang pagtaas sa kaso sang COVID-19 nga kinahanglan masolusyonan paagi sa pagpasangkad pa sang vaccination. Samtang ginakalipay naman sa alkalde nga tubtub sa Hunyo 4, naglambot na sa 37,052 ka doses ng Sinovac kag AstraZeneca vaccines ang nabakuna. Ang dugang nga 10,000 ka doses ang bakuna, ginalauman sa alkalde nga makabulig sa handom sa syudad nga mabakurahan ang tanan nga Bacolod noon. Naglabot sa 4 milyones pesos ka balor sa kalitan ng gintugas ang Bagyo Dante sa pila ka matalamnan sa probinsya sang Negros Occidental. Suno kay Provincial Agriculturist Attorney Japheth Masculino, pila sa matalamnan nga halitan ang naamtang sa syudad sang Cadiz, Victorias, Banwas sang Pontevedra, Moises Padilla kag Hinubaan. Dugang pa wala man sang problema ang matag-iya kun insured ang ilang matalamnan para hindi magastuhan sa liwat nga pagpananom. Dugang pa may mga programa man ang provincial government nga pagpahatag sang ukon pagpanagtag sang binhi nga nagaumpisa na agud makabulig sa mga mangunguma. Palayag pa ni Masculino, nagapasalamat sila sa tig-uluhan bangod ini ang ukon tig-ululan. Bangod ini man ang umpisa sang first cropping apang wala gina pangabay ang bagyo nga makatugas ang pagbaha kag kalitan. Ginaengganyo ni Masculino ang mga mangunguma nga kuhaan sang insurance ang ila mga talamnan agud kon mahalitan mga kuha sang indemnity claim. Palayag pa ni Masculino may mga buffer stocks ang probinsya kon mag-abot ang tion nga magwad-an sang binhi ang mga mangunguma bangod sa maulanon nga panahon. Samtang nagpositibo sa COVID-19 ang anom ka mga field training personnel nga nadestino sa Police Station 5. Suno kay Bacolod City Police Office spokesperson Police Major Sherlock Gabana, ang anom ka mga FTP ang karon nagapaydalom na sa quarantine. Sa record sa BCPO, nagdangat sa 105 ka mga kapulisan sa BCPO ang kabilugan nga nagpositibo sa COVID-19. Apang nakarecover na mahini nga nabalik na sa trabaho. Sa karon nagabadayon pa ang contact tracing sa Police Station 5. Naglabot na sa 49,371 ang kabilugan nga kaso sang COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugangan sang 646. Nadugangan ang Negros Occidental sang 149, ginasundan sang Iloilo Province 129, Iloilo City 119, Bacolod City 85, Capi 61, Antique 52, Aklan 46 kag Guimaras 5. Samtang 474 ang recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 40,309 kag 16 ang bag-o nga nagkalamatay nga nagdala sa kabilugan nga 1,182. Ang Western Visayas sa may 7,864 ka aktibo nga kaso sang COVID-19. Ginpasalig naman ni Police Captain Paul Vincent Pindon, ang hepe sa Police Station 2, ang publiko nga wala nila ginapabayaan ang mga kaso nga tabo sa ila area of responsibility. Suno kay Pindon, wala sila nagauntad sa pag-imbestigar sa mga kaso, ilabi na ang ulihing insidente sa pagpatay sa mag-abyan nga Fernando Mahipos kag Dexter Brian Ursos. Dunga pa ni Pindon, nagapulaw bugtaw sila sa pagtipon kapag pangita sa mga ebidensya, agud maangot nila sa pagpatay sa sining duha. Suno kay Pindon, hindi niya gusto nga magpadayon ang kaangay sining insidente sa area sa Police Station 2. Sa karon may intervention si Pindon, agud mapaganagan kung hindi man mapaundat ang kaangay sining sa isang insidente. Nanawagan si Pindon sa pamuluyo ng pamilya nga buligan sila sa mga krimen nga nagkatabo agud mapadasig ang pagsulbar sang mga kaso.
Nagdutay ang supply sang shabu sa probinsya sang Negros Occidental matapos napatay si Michael de Villagracia sa Rizal Province. Suno kay Negros Occidental Police Provincial Office sa Conocpo Director, Police Colonel Romy Palge, dako ang pagnubo sang supply kag nagmahal ang presyo. Dugang manipalge, hindi madali-dali nga madula ang shabu apan hagan-hagan ang pagsulod kag paglaptas sini. Madumduman si de Villagracia ginakabi nga isa lang sa mga drug leader sa probinsya kag sa syudad sang Bacolod. Kadamon sa mga nagpapakuna sa A2 kag A3 nga grupo, manubo nga porsyento lang. Samtang 1.8 bilyones pesos nga ayuda sa tourism workers na release na. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Kag sa aton mga kaaksyon nga nagapangita sa mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon patayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo patayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balance. Good morning, Sakay Nathaniel Salhay, dira sa Barangay Tangob, nagapangape. Baumayo ka pa kayo nagapangape ka panat. Good morning dira sa imo. Elias Bandada, watching from Tabuk, Sharma, Saudi Arabia. Good morning dira sa imo man. Melili Oligo, of course, kay Daday Hilado. Kag sa pamilya ko no Hilado, ginatamyaw niya man. Si Dennis Richard Tibor Roma. Good morning, Abad. Ano naman yung Abad, Dennis? Good morning dira sa imo, no? Sa aton nga presidente. Kag, ginatamyaw na naton ang apo gali ni Maria Isa Luing Melos. Ang apo niya nga si Mavic Jade Gaudite, no? Mavic Jade Gaudite, happy birthday. Na. Dason may Happy birthday! Happy birthday. Dason may close kag open kota. Anong close and open? Happy Twinkle, to twinkle. Ay, wow. Happy to the Happy to the siga. Ginamata. Ay, wow. Do ka ano na gini ni sino na gini? Ni Ma'am Luing. Ano kaya tawag siya naman? Do ka panata. Charot ka panata. Joke. Ang mag-happy every Saturday. Kung Saturday, gali na simba sa Sakwan, Carmelites. Okay. Thank you, Gid, Ma'am. Mahapit lang siya. Wala siya nagambal. May hatay, di ba? Super thank you. Kaya magano kaya? Wala lang. Kaya kung maghapit siya, may ginabili siya. Correct? Timanggali. Kamano ka manggali? Halong Ma'am Luing. Halong siya. Kasi syempre ang biyahe siya, di ba? Correct. Ingat. Ephraim Aros, Mike Agamandra sa imo sa ano kanina, Salis Lechon. Salis Lechon, sa may suma. Yes.
Kay Ma'am Vanessa Mayo, good morning and good afternoon dira sa inyo sa Yes. Minnesota. Sa kay buddy ko da, Doc Matthew Mayo, good morning. Remia Garcia, maing agaman sa Barangay Panukoy. Yes. Jinky Dialagdon. Yes, good morning kawan kay Mr. Beboy Villasor. Kay Ma'am Van Mayo, Noel Amar, Milili Oligo, Alex Montesa, Bia Jonathan, Michael John Season, kag sa kay EFC President Dennis Richard Timor Roma. Kay sa mga miyembro sang EFC, no? Good morning dala sa inyo. Dito, nagsulit ako. Sulit kay ka? ihada ko, Ging Bahalan. Good morning, man. Watching from Riyadh, Saudi Arabia. Ara pa si Donna Navarte Macario, Action Boy. Ara pa sa... Before kay yes, Ging Bahala. Donna Navarti Yes. Macario. Judania Sarmiento Puig Lazaro. Good morning, man. Jack Pinungan. Richard Esmeralda. Good morning, man. Gumonitor na sa Bangga Mayor. Isabella Pizzahan. Huwag kita nila kakadto da sa pizzahan ni Richard Esmeralda, man. Gani. Ano nga lang siya pizzahan? Isabella. Basi makapa somewhere in La Castellana. Isabella Pizzahan, gani. Amo na, ngalan. no. Pero sa din sa Isabela. Isabella. Okay. Alang-alang man yung Isabella, Pizzana, tuto sa La Castellana. Ay, ara. Bala nga amo sina. Kita mo na gani sa may shopping ngayon, no? Mindanao, number, ano to? Ari, mas las Bacolod. Okay. Sige, go. Ay, nako. May lang. Sa kay Jenny, kay Jane, kay sa kay Alma Oligom, si Rela Samar, Aguilion, Michelle Montilla, Ginga, Bonbon, Bigo, sa Ottawa. Good morning sa inyo. Halin kay Jinky, Adi Alagdon, kay Christine Menias, Villalobos, Melanie Rion. Okay. Florencia Villacampa, watching live sa La Union. Wow. Boy namin, nadabla mga beaches sa La Union. Yes. Diba? Yes, Nakita ko oo. gin-action with tahom. Soon na, basi maka-visit Kasi ko na. ako isa na sa Maka-outing. akon sa bucket list ko mo ang mga provinces pala dito sa mga Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union. Although La Union nakalabay na ko da. Oo. Pero wala ka kahapit. Ay ko kahapit, labay lang. Oo. Labay lang. So going to Baguio, bla malabayan ko na mo. Ang La Union? Una ang La Union sang sa Baguio. Labayan lang. Hindi man una gid. Gusto ko gid-action ba ang Ilocos? Sige, standby na sa mga balita national. Sa aton mga ka-aksyon, nakaibalo ka mo Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa music nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa music nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RM. Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:24. Sa detalye na sa mga balita nasyonal.
Ginpahayag sang Department of Health nga kinahanglan pa nga magpangita sa mga pamaagi ang mga lokal nga gobyerno para papaskugon na ila estratehiya matapos ang report nga manubo pang kadamuon sa mga nagpapakuna sang mga nalakip sa A2 kag A3 priority groups. Ginambalan man sa DOH sa mga lokal nga gobyerno nga hibaluon ang mga rason kung nga hindi luyag magpapakuna sa mga yara sa A2 o kung mga senior citizens kag A3 o kung persons with comorbidities agud makahimo sa mga solusyon para mas mainganyo ang mas madamo nga magpapakuna. Kalakip sa mga isyu rason nga madamo ang hindi mapakuna ang bangod sa mahinay o kung wala sang internet signal, wala sang gadgets o kung hindi kabalo maggamit sini para sa online registration kag ang malayo nga mga vaccination sites. Isa sa mahimo-himuon nga estratehiya sa mga LGU ang ginhimo sang San Juan City nga personal nga ginpadulungan ang mga balay sa mga residente para sa house-to-house registration labi na ang mga wala sang internet. Ginpahayag ni Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat nga naka-release na sa 1.8 bilyones pesos nga financial aid sa masobra 300,000 katrabahante tubtob Mayo 26, 2021. Sunod kay Puyat, 367,328 ka workers balo 1.8 bilyones pesos ang na-remit kag ginpadala na sa nagkalain-lain nga payment centers. Samtang 203,334 ka naprubahan nga aplikante ang nagakulat para sa disbursement sang cash aid nga nagabalor sa 1.1 bilyones pesos. Dugang pa ni Puyat ginaprubahan sa Department of Tourism kay Department of Labor and Employment bilang financial assistance application sa 535,919 ka tourism workers. Ini nagabalor sang 2.8 bilyones pesos nga cash aid halin sa 3 bilyones pesos nga ginalokar para sa tourism workers sa idalom sang bayanihan to recover as one law o kon bayanihan to act. Gindayaw naman sa Commission on Human Rights ang paghatag sa Department of Social Welfare and Development sa livelihood support sa mga kababainhan paagi sa Sustainable Livelihood Program sa tungasang pandemya. Ang SLP ang isa ni capacity building program nga nagahatag sa oportunidad sa vulnerable, marginalized kag disadvantaged nga individual, pamilya kag komunidad agud maparako ang ilang livelihood assets. Ginmensionar ni CHR spokesperson Attorney Jacqueline Andigia ang Article 25 sa Universal Declaration of Human Rights sa dinasaad nga kinamatarong sang kada pumuluyo ang makaangkon sang mga nagapanguna nga pagkinahanglan ka nga isang pagkaon, bayo, puluyan para sa ikaayong lawas. Ginainggan naman sang DSWD ang mga interesado nga magpagibahin nga magpa-assist sa SLP Project Development Officer sa ilang lugar. Nagahulat sa karon sa approval ni Presidente Rodrigo Duterte ang mas ginpa-improve kag ginpabakod yung Major Security Pact nga nagatugot sa training sa tunga sang tropas sang Pilipinas kag Amerika. Masobra sa katuig na halin sang ginmando sa ang termination. Suno kay Ambassador Jose Manuel Romualdez ginalauman ang desisyon ni Duterte kon bala i-renew o kon hindi ang Visiting Forces Agreement o kon VFA kasunod sa pila ka semana nga negosasyon sa tunga sang Pilipinas kag Estados Unidos. Kumpiyansa si Romualdez nga ipedayon sang presidente ang VFA, bangod importante ini nga kasugtanan para sa maayong nga relasyon kag Mutual Defense Treaty sang Pilipinas kag Estados Unidos. Nagagawa karon ang posible tandem nanday Davao City Mayor Sara Duterte kag anay Defense Secretary Gilberto Gibo Teodoro sa May 2022 national elections matapos nagpadulong kahapon sa Davao City Teodoro nga nagkikita sa presidential daughter. Nini sa tunga sa mga balita nga planong pagpapili ni Sara sa presidente. Si Teodoro ang ginupdan ni anay 1st District Camarines Sur Representative Rolando Andaya nga nagpost pa sa mga pictures sa social media. Ginpahag ni Andaya nga ginaistoryahan day Teodoro kag Inday Sara kung paano masolusyonan ang pandemya nga tugas ang COVID-19 kag kung paano makatibawas ang ekonomiya sa pungsod. Ginaako naman ni sa 2nd District Albay Representative Joey Salceda nga madamo nga mababaskog sa politika ang nagabisita sa presidential daughter sa Davao City. Kalakip sa nagbisita kay Inday Sara sa ginpatigan nga ika-43 nga tuig sini nga kadlawan sadtong Lunes nga adlaw mo sanday anay Senador Ferdinand Bongbong Marcos kag House Speaker Lord Alan Velasco. Gin-appoint sa Santo Papa bilang Apostolic Nuncio sa Israel kag Cyprus si Archbishop Adolfo Tito Eliana. Magluwas diri ang Filipino nga Arsobispo man ang Apostolic Delegate sa Jerusalem kag Palestine. Antes ini si Eliana nga Apostolic Nuncio sa Australia hubalin sa tupang 2015 kag ginbuslan niya sa iya bagong posisyon si Archbishop Leopoldo Guerrero nga gin-appoint naman sa karon sa India sa tupang Marso. Ang 73 anyos nga Arsobispo ang tumandok sa Naga City kag naordinahan nga pari sa Archdiocese of Caceres sa Marso 1972. Nag-umpisa siya nga magaserbe bilang Apostolic Nuncio sa Disyembre 2001 sang gin-appoint siya ni St. John Paul II sa Papua New Guinea kag kasunod sini sang ginhimo na siya nga obispo sa St. Peter's Basilica sa Rome sa Enero 2002.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:29. Kag sa aton mga ka-aksyon, ginarekomenda ko gid sa Happy birthday lang dira sa apo ni Ma'am Luing Melos, si Mavic Jade Gaudite. No? Happy birthday. Yes, happy birthday! Standby na kita sa Aksyon Report, second portion. May kopod niyo sa Aksyon, Art Tay Hupon. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Napod sa inyong news team. Aksyon Dorel Kabat. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!